nagakatabo nga krimen sa imo nga atubangan, may mahimo kayhan. Pero may isayak ka netizen nga nakasugatas ng 3 ka mga persona nga nangawat sang salsalon nga manhole ang maisong ngin pangdakop ang mga sospek agud mabalik ang kinawatan nga pagkabutang sang telco sa Bacolod. Isa siya sa napasidunggan sa pagdumdum sang 85th Charter Anniversary sang syudad. Kilalahon naton ang nahauna nga recipient sang I'll Be The Change Award sa sining nga episode sang Baganihan. Disyembre sa nagligad nga tuig, papauli na si Julius Esmeralda sang masugata niya ining 3 ka mga persona nga sakay sa tricycle sa highway sang Araneta Street sa Bacolod. Suno kay Esmeralda, nakita niya kung paano ginkuha sa mga suspect ang salsalon nga manhole cover malapit lang sa flyover. Gani wala man siya magduwa-duwa nga balabaga ng pagpalagyo sang 3 ka mga lalaki. Nakita ko actual nga ginakuha nila ang manhole cover. And at the time, I know nga wrong na to siya mo. So I was trying to block them. No, so it was good nga kung bata nag-document man by taking the video. Sa video nga yan nakuha makita pang pagpalagyo sang 2 ka mga lalaki. Pero sa bulig man sang gwardya sang Sugar Regulatory Administration, napunggan nila ang lalaki nga mong nagamaneho sang tricycle hasta nga nabalik ang manhole cover. Wala man maglaom si Esmeralda nga ang iya video ang makalabot sa igtalupangod ni Mayor Albi Benitez. Ang alkalde giliyon man nga nagmando nga pangitaon ang mga responsable sa pagpangawat hasta nga ang isa sa 3 ka mga persona ang nadakpan kag iya na atubang. Masupog ang naging kampanya sang syudad sa kaso sang kinawatay kasubong na lang sa kaso sang pagpangawat sang kable. Gani gindayaw man nila ang kaisog ni Esmeralda. Usually, di ba, ginapabayaan na lang mo muna. So we have to take positive and proactive action para man sa kadamaan sa pumuluyo. Damo nang ginalantaw ni Mayor nga change, amo nang message niya nga change. Istorya ni Esmeralda madamo naman siya sang naeksperyensyahan nga mga insidente kung sa diin ginasupak ang mga traffic rules sa dalan. Suno sa iya, wala man siya nagaduwa-duwa nga manita kung kinahanglan agud nga makoreksyonan kag matadlong ang sala nga buluhaton sa mga kasubong niya nga motorista. Don't walk us through anong nabansagan mo that time nang nakita pinakuha mo na. Ara pa bata mo. Ara pa bata ko, ako nag-take mo ko sa video kag siya nag-kuha man galing, no? So, naghambal ko guard, kiti may ara guard mo. So, medyo ang guard to, medyo na-shock pa ko na himuon niya. Kiti way man siya nakita una mo. Duha isa, way ka madag hesitate? Wala yun. Wala yun. Kikita ko it's wrong. To me, wrong is wrong. Wala man siya magdumdum nga sa pagsaulog sang 85th Charter Anniversary sang Bacolod. Isa siya sa ginpasidunggan. Si Esmeralda ang nauna nga nagbaton sang I'll Be The Change Award sa Banwahanon Awards Night sa Hunyo 18. Ang wish lang ko nga taning iban bala tamo da sa may makita nila nga sala. Imo na lang right the wrong we see. So whatever wrong nga makita naton, kung pwede natin correct lang natin. So if why na siya sa aton powers, then ihatag ta sa iba nga right nga agency nga para makabuli sa aton. So para kay Mayor Benitez, dalayawon kag dapat nga masunod ang mga kasubong ni Esmeralda nga may pagulikid para sa kaayuhan sang kadaman. Nagalao man siya nga sa ehemplo nga ginpakita ni Esmeralda madamo pa nga netizen ang manindugan para sa ginapaabot nga pagbago. Nag-stand out gid siya, no? So, kita mo tong video sa pagkuha pa lang to, nag-viral na to siya. And he was the first one nga ako nabatian who used the word citizens arrest. I propose gani sa City Council nga himuan nila ordinance ning Be The Change. Okay? Remember, we campaigned under the slogan and theme of change. But of course, change can only be brought so far by elected officials. Kinahanglan naman ang support, kinahanglan naman ang aton nga general public to really initiate the change. Amo gani I'll Be The Change doesn't mean nga ako lang ang madala sa pagbago din. Kada isa sa aton nga have also the power and the right to be able to change society. Si Esmeralda, ang negosyante nga founder sa Bacolod Online PH, isa ka online marketplace nga naghatag sang libre nga platform sa mga local entrepreneur, ilabi na mga micro, small and medium enterprise. Ang e-commerce platform kabahin man sa iya tinutuyo para mapasanyog ang ekonomiya sang syudad.
it gives opportunity sa mga small businesses nga inabalang di sila makabalo or mag-launch ang ilaya sariling websites. Hindi siya for free. And you do not need to advertise para expensive pang advertisement eh. So later on, pag mabala na sa mga taga Bacolod or even nearby na mga cities, makasave sila time before sila mag-canvas, magkadto sa Bacolod, canvas nila, order na nga nila, store pick up nila. That way, makabuhin-buhin mas ang traffic. Kaya so mas efficient ang time nila, kaya mabalo na sila kung di sila mabakal. Nanging kaupod niya man naging pasidungga ng mga banhawanon awardees nga pareho niya man nga negosyante nga Sanday Willie Au kag Benjamin Lopue, ang charity diva nga si Token Lazares kag philanthropist nga si Ian Manuel Lo, presidente sang Negros Grace Pharmacy Incorporated. Hindi mo kinahanglan mangin gamhanan o kon may ikasarang agod makabulig sa imo isig katawo. Bisan ako o kon ikaw, pwede mangin baganihan. Ako si Nico Delfin, magadala sa mga istorya sang paglaom kag pag-asa sa kada simana.